Abyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Naghalin pa diri sa Dumaguete City, ako si Pastor Epafras Sacar, nagapasalamat sa inyo nga pagsunod sining aton programa sa sining istasyonan sang radyo. Ang aton nga pagpamalandungan karon makita sa ikaduhang Korinto Kapitulo 5, versikulo 6 kag sa 7. Nagasiling sa English, "So we are always of good courage. We know that while we are at home in the body, we are away from the Lord. For we walk by faith, not by sight." Kabayang Ginoo, magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulo nga aton ginbasa. Dira sa Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 1, nagasiling karon ang pagtuo amo ang pasalig sa aton sa mga butang nga aton ginapaabot. Kag ang pagpamatuod sa pagka-ara o ang paglungtad sa mga butang nga hindi naton makita. Ano ang kaulugan kung ikaw lakat sa pagtuo? Sa aton normal o common, regular nga paggawi, pagsinarayo, abyan, sa pagkamatuod, nagakabuhi kita sa pagtuo. Nagatuo kita nga kung kita magsakay sa salakyan, commercial bus, siguro halin sa hinubaan, padulong sa Bacolod. Nagatuo kita nga idulong kita sa sina nga bus dito sa Bacolod. Sa pagsulod naton sa aton balay sa kagabihon, aton ginapangita ang switch agod nga aton ini i-on agod nga magasiga ang suga. Wala na kita nagapang duha-duha sa aton nga pagabuhaton. Kay common sa aton ang pagpangabuhi sa pagtuo. Ina sa aton kalibutanon nga paggawi kag pagpangabuhi. Ang ginahambal dire ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 7, "We walk by faith, not by sight." Amo nga sa espirituhanon, kristohanon nga pagpangabuhi, nagakinahanglan man kita nga magkabuhi kita sa pagtuo o kung pagsalig sa aton Dios. Kung nagalakat kita sa pagtuo, nagakaulugan ini nga may panglantaw kita nga lain kaysa panglantaw nga iya sang kalibutan. It means that our perspective is eternal. Walking by faith means having an eternal perspective so that we can feel at home in both worlds. The world of the physical and the world of the spiritual. Inang pagkabuhi sa pagtuo, ang paggawi kag paglakat sa pagtuo, nagakaulugan ini nga aton gin fixed ang aton mga mata sa mga butang nga nagapadayon. Siling sa 2 Corinthians 4:18, "While we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal." Kung aton itimbang ang kabugaton sa mga material nga mga butang kag ang mga espirituhanon nga mga butang, aton ginkilala kag ginisip nga ang mga espirituhanon o kon ang hindi makita nga mga butang mas mabugat, mas kinahanglan nga hatagan naton sang prioridad sa aton nga kabuhi. Kay bisan sa pagkamatuod, wala pa naton ina makita kag mahikap, nagasalig nagatuo kita nga aton ina sa ulihi makita kag aton ina mabaton, bisan pa inang mga padya o rewards nga ginaman sa Ginoo sa mga matutom sa iya.
Ang paglakat sa pagtuo nagahatag sa aton sang kaisog, sang courage. Kay siling sa versikulo 6, so we are always of good courage. We know that while we are at home in the body, we are away from the Lord. Tuod gid man si Apostol Pablo nakasugata sa mga pagtilaw, kabudlayan, kalisdanan, pag-away o persecution sa mga Hudiyo kag bisan pa sa mga Hintil sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Roman Empire. Kung wala pa siya sang pagtuo kag pagsalig sa Dios, dugay na niya ginbiyaan kag gintalikdan ang iyang pagtuo, ang iyang commitment dira sa kay Ginoong Hesukristo. Pero tungod kay siya may pagtuo nga iya gin bunyagan pirmi sa pagampo kag sa pagpasako pagsunod sa balang espiritu. Nangin malig-on, nangin dako ang iya nga pagtuo kun pagsalig sa Ginoo. Kag amo yadto ang nagtulod, nag-inspire, nag-encourage sa iya nga magpadayon sa pag-alagad dira sa Ginoo. Sa pagkamatuod abyan may mga benepisyo kung ikaw kag ako nagalakat sa pagtuo. Dalag ko nga mga pagpakamaayo ang nagahulat sa ila, sa imo kag sa akon nga nagbutang sang aton nga pagtuo dira sa Ginoo. Ang aton Ginoo consistent, hindi siya masayop, hindi siya magkaluya sa pagbubo sang iya espirituhanon nga mga bugay kag pagpakamaayo sa aton nga nagamatutom sa pag-alagad sa iya. Kung ang Dios nagpresent siyang iya bugay na nagahatag sang kaluwasan sa mga makasasala, how much more ang pagbubo niya sang iya bugay sa aton nga iya na kita mga anak, iya na kita mga hinigugma, mga alagad, mga ginpiyaran, stewards sang iya pulong, sang iya minsay, kag sang iya nga ministry. Busa abyan, kabay pakuntani nga ini maka-encourage, maka-challenge sa imo, nga magpadayon sa pagkabuhi, sa pagtugyan dira sa Ginoo. Kay nakahibalo kita, nga may mga tao, nga nagmasaligon sa Dios tubtob sa ilang nga kamatayon. Kangay abi sa kay Abraham, nga siling sang balaan kasulatan, si Abraham, bisan wala siya ganit nakatultul, kag nakakita sang iya kaladtuan, si Abraham nagpadayon sa paglakat, tubtob nga nakaabot siya dito sa duta nga ginsaad sa Ginoo. Si Abraham, sa pagkamatuod abyan, isa ka tawo nga gintawag amay sang pagtuo. Tungod sa pagtuo si Abraham, nagpasugot sa dira nga gintawag siya sa pagkadto sa isa ka lugar nga iya pagabatunon, subo nga iya panuglion, kag siya nagkadto nga wala gani makahibalo kundiin siya padulong. May isa man katao nga nagmasaligon sa Dios, kag siya amo si Enoch. Ginbalihin siya dito sa langit, padulong sa langit, agod hindi niya ma-eksperyensyahan ang kamatayon. Kag siya wala makita, kay ginkuha man siya sang Dios. Sa wala pa siya ginkuha sang Dios, siya napamatud-an nga nakapahamuot siya sa Dios. Sa ano nga paagi nga si Enoch nakapahamuot sa Dios? Siling sa Hebrehanon Kapitulo 11, versikulo 6, kung wala sing pagtuo, hindi gid kita makapahamuot sa iya. Kay si bisan sino nga magapalapit sa Dios kinahanglan nga magatuo sa iya nga pagka-ara, nga iya pagluntad, kag nga siya magabalos sa mga nagapangita sa iya. But without faith, it is impossible to please Him.
For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them who diligently seek him. So hindi lamang si Abraham, hindi lamang si Enoch, bisan pa gani si Noah, nga tungod sa pagtuo si Noah, sa ginpahibalo siya sang Dios na nungod sa mga matabo, sa wala pa niya ini makita, nagtuman siya sa ginhatag nga warning, kag iya ginhimo ang arka para sa pagluwas ang iya panimalay. Nga tungod sini ang kalibutan iya ginhukman sa silot, kag siya nahimo nga manugpanubli sang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. So, ang Balaan Kasulatan madamo, dagaya, nga nagahatag sang mga modelo kag mga ehemplo sa mga tao nga nagmasaligon sa Dios. Kag wala sila nagsalig sa ila pisikal nga mga mata sa ila nga pagpangabuhi, kag nga sa ila trabaho o kon sa ila nga pag-alagad sa Dios. Sa katapusan, si Pablo, isa ka tao nga may pagsalig sa Ginoo. Siling ni Rick Warren, quote, "Living by faith isn't living with certainty. It's trusting God in spite of unanswered questions and unresolved doubts." Ang pagkabuhi sa pagtuo, wala nagakahulugan nga magkabuhi kita nga may certainty o kung pirmi may kasiguruhan. Ang pagkabuhi sa pagtuo amoy ning pagsalig sa Dios bisan may mga pamangkot ikaw nga wala pa masabat. Bisan nga sa gihapon nagaluntad ang pagpangduwa-duwa sa imo nga kasing-kasing. Siling sang isa pagid ka author si Oswald Chambers sa English, and I quote, "Living a life of faith means never knowing where you are being led, but it does mean loving and knowing the one who is leading. It is literally a life of faith, not of understanding and reason, but a life of knowing Him who calls us to go." End of quote. Ang pagkabuhi nga nagakabuhi sa pagtuo, abyan, amoy niyang pagkabuhi nga ikaw no may pagsalig, may pagtugyan sa imong kabuhi dira sa Ginoo. Nagahigugma kag nagatubo ang imo pagkilala sa iya nga nagadumala sang imo nga kabuhi. Isa ina kakabuhi sang pagtuo nga bisan sa pagkamatod wala nimo mahangpan gid ang tanan. Kag wala ikaw nagkabuhi nga nagsandig lang sa reason o sa logic, kundi nagkabuhi ikaw nga nagatugyan, nagasunod, nagapasakop sa iya nga among nagtawag sa imo sa paglakat, sa pagtuman, sa pagbiya. End of quote. Silingani sa katapusan, sang isa ka paborito nakon nga author si Warren Wiersbe, quote, "People who walk by faith don't see obstacles. They see opportunities." Kag sa nagahuna ako sa sini nga minsay abyan, nagbutang ako dira sa akon nga Facebook wall nanungod sining aton dako nga katungdanan karon. Ang aton katungdanan abyan nga amo maglakat kita sa pagtuo. Ang aton obligasyon karon nga adlaw amo ang pagdiskubre sa mga paagi nga aton i-transform ang mga kabudlayan, ang mga hindrances, ang mga obstacles, ang mga upang nga mahimo ini sila nga mga kaigayunan o kon oportunidad. Kag matabo inaabyan pinaagi sa pulong sang Dios kag sa aton nga pagampo. Walk by faith
Our obligation today is to discover ways to transform obstacles into opportunities through God's Word and prayer. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat. Nga ginpamata, kag ginpabangon nimo kami sa sini nga adlaw. Agod makapadayon kami sa pagpangabuhi. Agod makapadayon kami sa pag-alagad sa imo. Ang amon pangabay, pangamuyo, amo nga tabangan, buligan nimo kami nga hindi kami mahulog sa pagpakasala. Buligan nimo kami agod nga mangin palaagyan kami sang pagpakamayo man sa iban nga mga tao. Kabay pa kuntani nga pinaagi sa amon mga hambalanon, may mapalig-on nga Kristohanon. Pinaagi sa amon panaksihon, may mga kalag nga makakilala sa kay Ginoong Hesus kag maghimo ini sila sang desisyon sa paginulsol kag sa pagsalig sa iya. Agod nga ila man maeksperiensyan ang matamis, malipayon kag makahuluganon nga sahi sang pagpangabuhi. Amoy ni ang amon nga pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang amon manluluwas, kabay pa. Madamo gid nga salamat ng Lydia Car, Vilma de Vera, Engineer Jugines Pasilan, and Rojit Garganyan nga nagatanaw sa sining aton segment karon. Halin pa diri sa Dumaguete City, ako si Pastor Epafras Sacar, nagasiling, may God bless us all. Thank you.